Rising nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:49. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol. My God, I hate trucks. Gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region Wide, papalagag kita sa labilin isa ka oras, 8 ka minutos, karong nadlaw Lunes Santo, petsa 29,
Lunes Santo naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, platter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police platter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dalala ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton sa nga patrol 2 Crosswell Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat himolsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Mata kag durunggan oras sa kagabihon. Ara si Action John Diaz nga maga-responder. Back to back sa aton nga piloto waswas lang kon umay. Aria lang kon mais. Importante way lang malisya. Aksyon papang Nixon Tahom. Aton mga pagbantay sa pinakaulihi man nga mga update sa balita nasyonal kag sa balita international. Update naton sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Labi na gid diri sa pungsod sang Pilipinas sa gihapon ginabantayan ni Aksyon ang Depensor. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side. Ang porsa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dutilios. Dito na ba sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sagbago. Buylog manato ng porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinialagad ang kurman sa sininga palatuntunan na Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa labilin isa ka oras. 6 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Kaya po ng atong reminder kag rejoinder sa atong siniga mga tagpalamati. Sundon tagyapon ang health protocol kay daw hindi nagid mapunggan. Nagasaka lang nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Nagdugang naman sobra 10,000 ini nang adlaw. Grabe nga pagtimbuok sa mga kaso sang nangin biktima sang COVID-19 no. Mak mo ini lang adlaw ho. Sobra 10,000. Diri sa aton sa Western Visayas daw amat-amat man nga mabatsaganta ang pagbutyog sang kaso man sa COVID-19 sa bilog nga riyon size. Doon na latnan tao. Ang importante lang abaw instrikto gid nga pagpatigayon sang health protocol. Ilabi na ang mga nagapauruli sa tagsa ka mga banwa kag syudad, sa tagsa ka probinsya. Kinanglan instriktohon tagid ni. Sa luyag taga sa indi dapat gid nga mga consistent ang aton gobyerno. Labi na gid ang aton nga mga LGU, ang aton nga probinsya, mangin sigurista kag mangin instrikto sining implementasyon sang health protocol. Labi na nga ti kon ining selebrasyon sa Semana Santa, hindi ta malikawanti ang aton nga mga halos pumuluyo sa bilog nga Pilipinas, Katoliko, hindi kinaya mapaiway kung kaisang pagpadulong sa simbahan. May limitasyon dira ang tao nga pila lang kabilog ang sarang makasulod sa simbahan. Isaluyak ta sa indi
na afektuhan ang mga religious program, religious activities sang sining aton nga gina sa ulog nga pagbuylog sang Semana Santa, ang mga sadtong nga mga prosesyon, ang sadtong nga mga tulutaltal, ang pagbisita naton sa imahe sang aton Ginoo, tradisyon ay na sang Pilipino, o galing tungod sining pandemic, way mahimo ang gobyerno. Ginlimitahan lang gid ang mga activities kag ang mga tao sa pagsaulog natong sang sining balaan nga semana, ang Semana Santa. So, kung makaselebrate man lang kita sa aton balay, why not, no? Ito yung aton nga mga simbahan nagahimo man sa pamagi, napagi sa ginatawag nga Zoom. Madala nila ang ilang mga aktibidades sa ila sini nga mga sumilimba kag sa ila sini nga tumuluo. Kung pwede lang, medyo adjusta kag kung pwede lang, ipaiway tanay. Nakaintindi man ang Ginoo, pasubong lang ang sitwasyon. Sa mga bus terminal, sa mga malls, sa aton nga mga seaports, may gin-deploy nga mga kapulisan naton na mag-serbi bata. Kagamo ni sila ang serbi nga magasaway sa mga utod naton nga nagkakalipat kung kaisa kag wala nagasunod sang health protocol. Sa mga utod naman naton nga luyag magkadto sa mga beaches, especially sa Sabado de Gloria kag sa Domingo de Pascua, Easter Sunday, amo ginabantayan man halos sa aton kapulisan, no? Ang ginatawag nga social distancing. Ang ginakulbaan diri na batsi tungod sining selebrasyon naton, basi hindi lang sobra 10,000, basi sa sunod nga mga inadlaw mo pura palayo lang, basi magsaka ka magtimbuok bala kadto sa 14,000, 15,000 ba? Muna nga ang tanan nga pamaagi hinahimo gisang aton gobyerno, especially ang pagtap sang aton nga mga kapulisan, sang aton nga mga law enforcement, even ang aton nga mga LGU ang nagahimo gid sang tikang kag pamaagi. Kung hindi giba naton total mapauntat sa kalugar, sa kabanwa, sa kasyudad, sa kaprobinsya, at least mapahagan-hagan talang. Pa karong adlaw na may anunsyo nga aton alkalde sa Bacolod, Mayor Bing, may paiway anay ang bisita sa vicinity sang New Government Center starting today, no? Until April 4. Parang malikaw kita sa COVID-19. Kung mismong alkalde daw naka-notisya kag naka-obserbar nga daw naga-amat-amat naman sa kahilanat ang kaso ng COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Ligad nga mga sinimana, single digit lang. Subo nag-double digit na. Muna nga worry man ang aton provincial government, ang aton nga city government sa Bacolod, tungod sining nagaamat-amat saka kaso sa mga biktima sang COVID-19. So, ato lang siguro himuon magpamalandong kag sundon ta ang mga health protocol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez, dapat check attendance lang sila. Sila ni Cory Bidahadra sa may Kuwait. Si Kuya Ramram Rojo, check attendance lang siya rin ako diya. Si Police Officer 3 Kuya Junjun Makuring, bawara siya. Check attendance na siya.
Nari ko kuya. Salamat kita kay Kuya Junjun Makuring. Napaurok-urok na sa ho. Kala Carlota, hindi man mapulihi si Lidonia Santillan. Sila ni Fatima Silverio. Ang mga pamilya, galit dira ni Toto Helmon Garbanzoso sa may GR Torres, Subdivision Barangay Singkang, ginatamyaw yalangwa. Kadaraban sa Pandanon, Don Salvador Benedicto, ang pamilya ni Christine Minyas Villalobos, ginatamyaw yalang. Dahil sa may crossing Kamatis, balada, sa may crossing Kamatis, Bago, pamilya Lutsi Cagsales, monitor gid sa aton sila ni Gilbert Lutsio. Ay, salamat gid. Inyo dira kapag monitor, no? Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:03 na. I-check na nato sa Liga Patrol 2, ang ining report ni Action John Diaz. Observation report sa palibot sa Dakpanwa sa Bacolod. Ginadulo Action dyan ang atubangan nila sa New Government Center. Kamusta nila dyan ang imo sining observation? Ang ato nila nga mga balay kalingawan da sa sulod sa marketplace. Ano nila ang imo sining observation report? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aris Action dyan diya sa patrol dyan. Good evening. Nakabalo ka bala? Nga ano? Iban, wala pa nakabalo. Ano wala ka ba? Wala mo, gidya wala pa kabalo gyapon. Kaya bago pa lang nakasulod mong. Oo. Ati dere sa may Bacolod City Government Center. Ari kami dere papaong subong nga gabi. At least kaya ara, kakalong gabi pa balo ka na gid sila. O, subong nga gabi pa balo, naging sila naton. Simple lang abutang, wala lockdown ha? Damo gid nag-comment diri sa aton nga Facebook Live man karon ni gabi. Diri sa area bay nag-Facebook Live man kita para makita na lang sitwasyon diri. Okay. Damo na pamangkot may lockdown. Ano man nga sirad anaw? Oo. Simple lang sa Bati Bacolod City Mayor Evelio Donadia, wala lockdown. Oo. Wala lockdown naman ang pinakaklaro. Ang NGC lang niya ang temporarily nga sirad-an action area Okay. kay part of the preventive measure, no? Kung nakita natin karon nga gabi Magsiling dyan nga sa doon ang NGC, but siningon why sa may makalagaw da? Yes, buot silingon sila, hindi pwede diri ka palapit, hindi pwede ka lagaw. Ang mga regular routine sa ibang mga tao, diri nga nagakadto, like exercise, puro picnic, magpulo-paw na hunay, magpamubod sang isda diri sa fountain, magpa-picture sa dako nga Bacolod, nga ngalan diri kung karatula, ang mga nagapamasahe diri, ang ibang diri nga nagaturo TikTok, ang ibang diri nga nagapuro pa picture, ibang diri nga nagaduro dit, bawal subong. Starting today until? Starting tonight until April 4, that's Okay. Domingo, actually, kung Easter Sunday, ginadumilian ang pagkadto dari sa may Bacolod City Government Center. According man sa announcement nga ginhimo bago gilamaong ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia, no? Karon ta lang liwat, no, kad para klaro gid. Wala lockdown ang Bacolod, pero ang NGC ground, bot silingon, dari lang gid ang area sa Bacolod City Government Center at ubang diri lang may mga fountain. Amula na diyan hindi pwede kalagaw. But sa linggon pwede ka mo kalagaw sa ibang lugar kaya wala man niya policy pa, no? Nga gipagwa ang local government unit. But sa linggon pwede pa ka makasulod sa mall, pwede ka mo kadto sa downtown area, pwede kadto sa plaza, pwede ka mo kabisita doon sa ibang mga establishment except sa NGC nga dari sila maglagaw-lagaw. Hindi gid allowed action, Eric. No? Bawal gid. According to kay Mayor Bing, may ara dira security nga ginbutang ang syudad para nga magsaway sa tawo nga di magpalapit da. sa subong action as is ang nagabantay, diri ka ba poso guard. Kung Okay. makita ka din naton, duwani ka poso guard, ayawan mo sila ganing dalagan kay usually di. Kunari diri sila sa akong area, ari ko di sa may ano mong sa may left portion kung dito ka sa NGC Gatubang. Okay. Usually may mag-abot diri nga mga salakyan, diri mag-park, and then magpanaog, lagano na nila. Ang balo nila nga, sir, ma'am, hindi pwede kalagaw diri sa NGC. Kung dito naman sa Golpe naman mag-abot sa piyak dito sa parking lot, lagano naman to na nila, sa iluha naman nila nga dawa. Kag-isawayo naman nga, ma'am, sir, bawal po tayo dito. Kasi hindi pwede maglagaw karon nga gabi. Kaya may announcement si Mayor Bing Leonardia.
Okay. Ang pwede lang siguro kalibot-libot, ido aring duwa kay do, pwede libot sila nga do. Pero iba hindi, gid anay, temporarily. Kahit nila karon naton, NCC lang niya. Pero mga establishment diri sa palibot, like ining Marketplace. call center, marketplace, high strip, wala na nadala. NCC ground lang action direct ang ila diri nga gina-cover, no? Subong nakita sa live video mo da nga wag isang tao subong makita da. Why, ang makita mo lang diri action direct, ang duha ka mga poso guard, nga naglibot-libot, nga nagabulabantay, no? Ay, hindi ka duha, tatlo, lagli kabilog. Sino yung galakat na nga tatlo? May galakat pa? Ang nagalakat ka tatlo, bago na sila abot, ginsugata na sila action direct, ka mga poso guard, yung ginambalan, hindi magtiner, tinghambal ko nila, matabok lang sila, kaya malakat sila sa may salakyan, to nila nga nakaparking sa piyak. Okay. Sige. So, ginpatabok na lang sila, no, temporarily action direct. Anyway, usually sa mga regular nga may nadlaw, kung makita naton sa nagbalik na gidamat-amat sa normal, especially nga nagipay-dalom na sa MECQ, o kung na MGCQ, no, ang sulad sang Bacolod, ang kakatabot sila diri damo na may nagakadto mong pagpataksa mo sini oras alas 10 action direct tub na astabi until mag-curfew hours. Dari nga area sa kung ginakamtangan, kamo pa natin sa may mga tao nga nagatiner, no? Pero kung makita naton karon nga gabi, why na gid masyado, no? Ibisan ang nagapamubod sang isda, ang nagapulo pa masahe dari wala na gid action direct sila nagalagaw. Okay. Kung lantaw naton sinidari nga mga tinion. Pero ginaano pa gitaton nga ang fountain nga tinaga-andar lang na saya Pero wala lang gid sila yan nagapanugot nga may maglagaw-lagaw dari action direct karon nga gabi. No, may hindi naton ba ma-avoid nga meron din nagapulo parking. No, may naga-park dari nga mga salakyan sa palibot. Iban guro ti mga nagatrabaho ini sa NCC. Okay. No? Diri sa area mga ka-action. Amo nang ila diri. Nga diri sa nagpa-park mismo sang ila salakyan. Pero sa liwato lang, hindi nagapulupungko, wala hindi naglagaw-lagaw. No, ang iban pero diri ti nagatiner, nagasagwa Hindi man din sila pwedeng kasulod diri mismo sa may fountain area. Okay. Except sa aton kay tinagalag kita the report, nagayo lang ta kay na sa may Poso Guard. Nga makakuha ka na video live. Action direct. Di ko naglisensya ka sa Poso Guard nga makakuha ka na video live. Oo, naglisensya lang kita nga video live kita diri para mapakita ang sitwasyon. Kag ma-announce man ni Kamaro ka basta Facebook live, damo usually nag-monitor. So muna damo pa man ko tanong ng iban. According pa kidiri nga daan, damo bina do mambala tun basta mo sila nga kaso may ginasulod pa ginaiban nga mga palamong ko tanon. Iban nga nagapamangkot kid amay kang tanan sa may mga beach resort, actionary sa pagabot sa Semana Santa kuno kay damo iba nag-adto. Aminado man si Mayor Bing nga masamin andan sang tao nga basta mag Semana Santa damo iba nag-adto sa mga beach resort kay giban pa. Kaya din istoryahan nila no ang sitwasyon sa mga beach resort kung ano ang matabo action Eric no. Kay ma-meeting pa man sila no diri sa may NCC o kung naton nga local government unit kung anong gida mismo ang ilay mo on kay ganon diri mga policy nila no nga makabulig man nga makamayo man sa sitwasyon sang sulad sang Bacolod action Eric. I don't know, kasi may announcement si Mayor Bing. Dito announcement ni Mayor Bing, ganit kaginaman. Okay, basi ma-check mo libat action dyan ang announcement ni Mayor Bing kay muna aklarohon ta, why lockdown sa Bacolod, ginadili alang anay po the meantime, mapakadto sa atubangan sa vicinity sa New Government Center starting tonight until April 4, no? So ipabati ni action dyan dugay-dugay, gina-QA lang, ang tingog ni Mayor Bing, officially sining anunsyo niya, karon lang gid nga gabi no para nga maklaruhan ang ato sa matrabati ket kadamo sa mga nagalagaw ang mga information nga kuno may lockdown ng Bacolod pero again ginaklaro ta sa report na action diyan wala lockdown ng Bacolod kundi ginadilian lang ang tao for the meantime starting tonight until April 3 magpalapit sa New Government Center action diyan. Si Mayor Bing action adek. Sa aton mga pinalangga nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, gusto ako magpahibalo sa inyo nga sugod subong Marso 29 tugtog April 4 or Easter Sunday isirhan namon ang NCC grounds manay kay tungod nga subong adlaw nagrehistro kita 33 cases naman nga bag-o
Kag if we look back, even just barely about a week ago, naka-rehistro man kita 24, 20, kag 25 ka cases, which had not happened for a long time. Ang ulihi nga nagtaas ang aton COVID cases, naglabot 40, November 8, 2020 pa. So mga 5 na kung tani kabulan nga naghagan-hagan. Pero on the basis of these figures nga nag-rehistro na ton, nagapakita ina nga daw masyado kusog sa indikasyon nga mag-spike kita sa COVID. Kahit hindi na gusto matabo. So isa inikahag na Palapit-lapit dyan, Jutay, ay ang bulyon sa imong gusto taman kung nga yung mga pumuluyo ta voice clip sa imong cellphone. Tungod sa aton nga kahimtangan. Ang aton active cases subong naglapot na 188. Nga sa nagligad nga bulan, nagnubo na to as low as only 24. And ang aton mga hospital subong, nagka-problema naman kita sa hospital bed, may tungod, may ara man sa mga health workers nga nakala-COVID that kulang ng aton nga mga hospital bed subong. So, kabay pa maintindihan sa aton pumuluyo ini, kay this is a preventive measure. This is not a lockdown, just a preventive measure. Kaya hindi ta gusto nga magbalik kita sa sang nagliligad, labi na gid subong sa bilog ng Pilipinas, masyado na gid kadamo sang COVID cases. Naglabot na gani sa isa ka adlaw as much as 9,338. Isa lang na ka adlaw. Kaya hindi ta gusto ina matabo. Dahil sa aton nga magdamo ang cases sa day. So, kung ganito na nga daan nga nag-aumpisa pa lang, naghahana pa lang butsyog ang COVID dahil sa aton. At the same time, gusto ko magpahibalo sa inyo na gina-finalize man namon ang executive order nga amo ang mag-regulate sa aton mga beaches, labi na gid sa palabuton nga Easter Sunday or April 4. Kaya sa Masami, nakita naton kung pila ka libo-libo ang nagakadto sa mga beaches kaya gusto naton ina ma-regulate ang husto. Even the mga kapihan, kay mga resorts sa Alangilan, istoryahan man ina namon. So, initanan-tanan para ini nga maibitar naton nga hindi magbalik sa mga numero nga parehas ang una ang COVID dito sa Bacolod. Kabay pa nga mag-cooperar kita tanan kay para mag-untat sa COVID, dapat ang tagsa-tagsa sa aton makahatag isang iya contribution. So please continue to strictly follow health protocols. Kahit hindi lang anay magtagad mix class sa ibang nga tao, kung pwede sa pamilya lang kamo ninyo anay matililipon. So sabay pa nga maintindihan nyo din isang isakto kay ang tinutuyos ni para din sa aton kahayuhan. Madamo din nga salamat sa inyo pag-intindi. Aksyon, Eric Kabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing Rodia. Amo tong iyang full announcement sa nga sining policy nga gina-implementar nila, no? Diri sa may sunod sang Bacolod Action, Eric. Anyway, klaro man to nga wala lockdown, ano lang gid, preventive measure. Kag only ang NGC lang ang temporaryo nga pagasiradaan action sa Bacolod City Government para maning no nga hindi wala pagalinan diri sa transmission sa COVID-19 ining area mismo action, Eric, no. Anyway, karon diri nga gabi, makita na naton ibala matama tigilan pa uli, especially ang ari diri nagapulo park lang, no. So lahat ga park lang sila escalate sa dalan o kung sa mga parking areas, pero wala na sila kapalapit sa may Bacolod City grounds o kung NGC grounds, kaya ginadalian na, hindi na allowed actually na makapalapit diri mismo sa may lugar, no. Anyways, muna, ang pinakoding ng sitwasyon sa turismo ginakamtangan karon gabi sa may Bacolod City Government Center
kung makita naton ang sitwasyon, no, matamat man diri nila nga nagkontrola sang mga Poso Guard action, Eric. Kanami ang panyempo, ano pwede ginikita po pungko diri kay kasalag sang kalangitan, karamo bituon nga karon gabi. Okay. Tapos ang bulan full moon pa ho. Amo kita talaga namin di pero pungko sa iban sa may NGC mong iba na mo ginalagas nila. Gani? Sa full moon gani makapulo pa na yun ay sila. No, makalibot-libot sila tani. Nami gina sa uli naman hindi ta magpasaway para hindi madugangan ng kaso sa COVID-19 action like sa ton area mismo. Kag hindi kita mag-penitensya sa mga panibago nga nga mga pag-temporary nga pagpasira sa NGC iban makaulo enjoy gid man action like no. Along circumferential road damo pa mga salakyan nga nagabiyahe. Ang iban gani nga nagabaligya di bala sa may mga turo-turo diri sa kilid ng NGC nagpinauli. Nang iban kati wala man paano mong customer. Oo. Kado kaluoy sa mga negosyo sang iban pero tiway sa may mahimo kay wala man sila customer diri magtenes sila karon sunod di ko morto di sila. Di man mga tamat diri pauling iban. No, mga nagbaliga baloto gataraktak ng ilang plastic di wala na lang kay loy pakoy puli waidan na mayos ang mga customer kay wala man di may nagatiner action direct no. Maka-action naman ang pinaka-sitwasyon diri sa atong ginakamtangan sa Bacolod City Government Center karon nga gabi. Bantay pinaka-detalye sa balita nga natipon sa patrol siniman nga gabi maka-action. Sa tutaran nga maka-action tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mga paguyang kuna ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz sa Theory ang confirmation nagpalayag ni Mayor Bing Lunardia ang sa siling temporaryo nga pag sira sang ground palibot atubangan sang New Government Center starting today, starting karong gabi hasta ini sa April 4. Pero hontara wala lockdown sa Bacolod. Ang ginpasira lang kaginadilian ang mga tao nga magkadto sa tubangan sang New Government Center. Mismo ang alkalde na alarma na nga doon nagataas ang hilanat sang COVID sa siyudad sang Bacolod and ginatun-an pa nila. In fact, kalin man kay Mayor Bing nagambal nga posible ini nga mga inadlaw o ini nga simana magapagwa sa sang another executive order depende kung ano ang madangatan sila nga pag-inistoryahanay kasi gina-expectar man sang mayor sa Bacolod nga sa Sabado di Gloria kag Domingo di Pascua ang aton diri nga mga resort, mga beaches sa syudad sa Bacolod kung kaisa nagadagsa ang tawo. So, may mga panibago posible nga mga executive order ay papanawag ang atong alkalde sa amo ina nga mga nadlaw nga gina-expectar magadugok ang tawo sa syudad sang Bacolod. Ang report ngayon nabatian bago lagid gika kay Action John Diaz. Kinadulong siya sa kalawan sa
Nini Song sa barangay Jess kinatamya ko gid ni Madam Louie Tanyada kag ni Attorney Tanyada kay kumpare ko dira Stephen Oya kay kumari Angel Oy ihadoy kotse kay Toto Samuel Oy kay Mr. and Mrs. Lori Oy dira sa Takuling naga puro pamati gidawa Mr. and Mrs. Lori Oy and family. Tabi ako lang mga taga-purok mahigugmaon na. Kay Pajer, Berto, kay Armon, Bastian, Baroytoy, paurok-urok sila. Sila ni Toto Jerry Alita and family, Purok Chairman sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukul. Kaya paurok-urok sila sa Action Night Patrol Program. Salamat gid dira sa inyo sininga pagpamati. Kag ginatamyaw taman dira si Toto Samuel Armita sa Valladolid, ha? Toto Samuel Armita dira sa Valladolid, Gabugtaw Pasyaho. Tamya ko na dira sa Tatay Teddy, sa Mrs. Elvis kag Dora Patigas, alina kay Baby Yuki, sa kay Ayan J. Traba, kay Inday Rona Rihida Traba. Nagapaurok-urok man sa aton sininga pagpangalaga. Sige, si Arman Regalado Galidaos sa Montura, Isabela, ka-monitor gid. Cluster sumugat sa Fortune Town. Si Jocelyn Liboon Dispoho kag kay Toto Nathaniel Tolosa Kahidada may gabi gid, ha. Kay Nonoy Elmer Iliano dira sa Commonwealth Quezon City, pa-check attendance siya. Si B14 siling ni Yossi Marquez. Good evening, Eric Magbanwa from B14. Yossi Marquez. Kay Rakni Malinaw da may gabi gid, ha. Kag sa kay Romila Ilostre Aribalo. Kay Emma Alcuela Kelmstorm sa Sweden, ara siya. Kami ako na kasawa ko si Jessica Barilla, halin kay Gerans Barilla. Kay Lani Nemeses, may gabi, kag sa kay Nena Tan Gonzales. Sa kay Dino Alik. Dara sa may barangay Induruhano, Badyangan, ara si Hersley Castilla Labrador. Wow, si Jane Hisolgon and family. Kay classmate ko na Rowell Pagsibiron, may gabi kita. Sa kay Sila Lane, sa Panokoy, may gabigid, ha? Ay Mark Huaming, ara si Dari Dilicano, sa ay Mark Huaming. Gakwag isa, paurok-urok isa pamati, da, no? Sa Action Night Patrol Program. Kami ako lang dira si Ashley Blanco. Ashley Blanco sang Abada Sky. Ang ibang karanaman, i-check tayo nga ito sa nga patrol Action Unit Reporter sa ito sila mga correspondent. Unahon tanay si Kwan, si Action Roger Gotib, ang Cati City ito do. Mayroon suman to bago si Kwan, si Mayor Escalante sa mga police report dugang ni Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Chair, may gabi, please come in. Yes, aksyonerek may gabi sa mga aksyon sa Tolmandiri, aksyonerek nga mga balita. Actually, sa sunod sa aksyonerek nga balita na ito nga sugod na ang vaccination sa mga medical frontliners. Si Diyan pala nga ara sa IETF. Okay. Local IETF ang balita na ito. Kaya naman confirm na ito gani with Dr. Maria Victoria Ibanez pero wala pag isang response ato nga basis kung pwede ta maka-interview bla siya kay ato balangin na nun siya naton nga tinagligad nga webas may ara nga mabot nga bakuna. Okay. So bangod sila patigayon madayon sila biyernes sila to no patigayon madayon sila sang
ila sini nga pabakuna. Kagaw iban kuno to daw pagduha man pero tisungod nga ginunaan man la Doktora Maria Victoria Ibanez ay ito no kasi sa parte sa mayor di ay pamanggit subong niya ang iya sa mayor mo kasi ara pa sila sa ano gani A4 okay may A1 A2 A4 no. So, sa kategori. So, ang aton man nga konfirmado nga nabaton nga informasyon nga may mga kapitan naman sa syudad sa Sagay nga gin pangbakunahan. Kag isa gani nga ang kapitan sa barangay Bato. Nga si Kapitan Rudy ano gani Iskera. Kapitan Rudy yes, no, iskera mo. Hindi siya may ginabalubat. Kaya ganin na sinerek nga paano siya mo, may diabetes, may daw damo siya batyag bala. Pero nagpabakuna man siya. Ang isa pa gina ang barangay Lupisay na si Kapitan Idi Lobato ng balita na ito na pabakuna man. Okay. So, may mga ara, nagling mga daw anom, ni Kapitan, nga bakunahan dito ya sa buto na kompleto na gid pero nga kuno una na balan nga anom ka mga kapitan sa syudad sa Sagay sa 25 ka barangay. So ga patimaan din kasi way isang rason ng iban magpakalagad pa sa pagbabakuna. Okay. Tungod kay may mga ara na generic nga naga panguna sa pagbakuna kaya mismo ang aton sila nga mga medical frontliners ang mga ara sa IETF na frontliners naton kag subugman ang mga kapitan action reka. Update diri sa COVID-19 syudad sa Cadiz ang 30 na buwinan duwa kay may fully recovered ni duwa. Okay. May 8 na lang. Ang syudad sa Sagay halin sa 19 at subong nag gabuhinan pagid isa kapon 18. Subong buwinan pagiti sa 17. Okay. So nagnubo-nubo gawa pero teka mo di ang saka gini kay manti sa ining 30 di sa actually kahapon kag subong nga adlaw nag 28. Pero ang 12 lang diri amo ang LSI. Other than that generic mga local transmission na. So, kung mag-local transmission gani, amo na siya ang dako ng Brown sa bahay sa KTF, kasi ang contact tracing. Kaya mo man yung kululbaan, siyempre, kung di nagkanagto ng mga tao, na nag-positive, kagang ilan sining mga close contact. So, amo na iya ang medyo delikado action na reka. Amo nang delikado, gid. Yes, so basta gani, basta local transmission, pag siling gani LSI, bisan sa panandakagatos milog, wag kagi problema na kamati ginsugat sila sa IETF sa mga airport ug pier sa seaport ay ara ginayang pag handle sila mayo dala sa isolation center gin swab test pagkatapos sina kaya mo na ngati nag-positive sila. Amo na nga kon LSI daw ay delikado pero kung local transmission mabudlay gid generic ang sitwasyon pero subong nga lubo-lubo man kasi nagtaas naman sa pinakataas 30 pero nabuhay naman sa buong duwa so 28 na lang sabay pa nga buwas mabuhinan pag inaksineric kag hindi niya magsaka correct aksineric no? Sa aton sila nga mga police report ate kaina sa ngudto actually ginabatid ginaton to nga ma-file ang kaso kag natigayon gid man nga ma-file gid no kay samtang nag-report kita gid sa udto gindala pa lang ini sa bahin sang fiscal agod nga ipasaka ang kaso in quiz sa batok sa kay Arturo Cayaw Jr. Alias B-Boy 36 anyos sila soltero kag ini siya pumuroy sa Andrea Village Barangay Sunto. Kaya natin kaya yung ma-file kaso tapos siya nakpan sa itong tinarikdan nga sa Madurason si 45 otak na sa Bible Beach sa rin ang bypass operation gid Patigayon Direction 3. So ang nakuha sa iya sininga siya mo walong kaso siya amo sa kaina ang ipresenta ang result sa Shabu nga nakuha gid sa iya posisyon
kalaki pa ang bypass money nga 500 pesos. So na-inquest ini siya nga actionary kay na tigayon gid. Inquest ang kapulis. Okay. Sa syudad sa ukod sa Abanwa sa Tubuso, tinuway pagidyapo ng sinerekto sang development, no? Oo. Yung pagtiro, blas kay Digumban nga Ay, tuod, no? kabata ni Vice Mayor Bartolome, Oo. employee, regular employee sang Vice Mayor's office, ang paglutan sinisaya, ang daw tulutod ko man. Gani, sa signal mo guro na, no man, masilubat ka naman. Signal guro. Basi gamat-amat na kung signal mo. Gani, sa putulutod. Oo, basi ko baka adjust ka sa imong posisyon, abida. Liso ko. Oo. Kailang maulobante ko yung tayo. Okay, dasal maulot sabi. Okay na? Okay na. Liso. Okay. At ako, mga aksionerik, kasi inisiligong ba na sa dino month of February, barato mo, so ang inisya ang nadakpan sa Armag. So, tapos nga, ginadrive yan ang salakyan mismo sa Vice Mayor's Office. Okay. Naghubog ni siya nga nagpadalagan sila ng salakyan. So, may nabungguan ni sa aksionerik nga tricycle sa may crossing bugang. Banwa sa Tubuso. Pagkatapos itong nabungguan niya, at nagtawag sa pulis, kantuan sa pulis, pero pinalagyo na ni. Galing kasi may checkpoint ba nakapulisan sa unang kagitibrihan, pina-flag down siya gali, pero pagka-flag down, nagdabot pusil kagitayan yung pulis. So, tungkol sinagi na risto gisa sa pulis, nakuha gito kalibre 45 nga pistola sa iya atong tsimpo kagin pasakaan siya kaso kundi priso siya ipasakaan siya kaso anday Police Captain Paul Kenneth Magan and then pagpasaka siya sa kaso nakapiyansa siya pagkapiyansa siya sa manikagwa siya pisang kahapon lalas 10 pasadong takna pero sa report nga may nagtawag siya sa cellphone. Nagasiling niya, ari na di ang truck na imong gusto maklon, kadto kanin. Kaya mo to nga gigatuan niya man to sa may sityo Sirahi sa Barangay San Isidro, Banwa sa Tubuso, kasi taga Barangay Poblasyon ni siya sa proper. So, gigatuan niya, pagkatuya rito, may ato na tuya nakaplastar nga doon ka mga motor. Pag tatlo gid ya mo nagpanaog kag nagdukang saya. Wow. So tatlo gid ang isa lang to wala na panaog gabi sa duha ka motor. So nagdukang saya. Marang payag ni Police Captain Paul Kenneth Magan kag suropa sa kay Captain Kenneth Magan nga subong gina paninguan pa nila ang pagkilala sa mga suspitsado, no? Sa sugpon bla kay na sa aton interview sa ngudto. Sa kay Police Captain Jan Paul Kenneth Magan sa isa pagabot sa area pagtiro ding tiro pag ito niyan. Sir, i-confirm ko, sir, ini ang biktima, si Digumban naman ni Sir Anay ang gindakop nito sa no? Yes, sir. Atong nag-fundigan sa 10591. Atong mas traffic incident. Ganun traffic incident sa primero. So, lagas niyo siya and then nanaya magalis po mo, sir, no? Yes, sir. Okay. Sige. Kung mo, sir, pagka-file sa kaso sa to, sa iya, nakapiyansa sila yun. Mga purple lang pa sa week, sir. Nakapiyansa siya. Okay. So, nagbalik man siya na obra sa Vice Mayor's Office? Kaya dira man siya. Yes, sir. I see. Okay. So, ang isa pa ginaris sa iya, sir, gano'n sa rin lakat, ara sa siya rin yung distribution, sa problema siya mix up sa round para magbakal sa iyang trap. So,
So, ang pagtabo, ang mga gunman, naulat lang sa area, siguro nag-act sila as buyer. And then pag-abot niya, nga maglantaw ang truck, ang moto ba yun, wala pa damperya, yung tiro na ito yun. Diba? Aha. So, ano ba sir ang lugar ni sir? Ngagin natabo sang... so, abo na si Action Eric ang payag, no? Ni Police Captain Paul Kenneth Magan. Ngati, posible nga nag-act as buyer or daw nag-contract ni baligyan ni mo ti isa man di sang mabakal tidak mo di siya may balaklon nga truck mo ni si Eddie Kumban. Kung namoto ko ligin, kung na to siya, dugin into na to siya, nga makatot sa lugar. Dan, daw ko na Action Eric nga ginapakadto sa lugar kaya dito siya tirakon. Okay. Based daw mo nang tangot sa kapulisan ba na? Wala man to sunod pa sa kay Captain Kenneth Magan nga wala man sang may nakakilala sa mga suspitsado tungod kay usually ang tao naka-face mask man. Kasi mo gid man ang kwan mo kaga isa pa ang ang mga nagsasakay sa motor naka-helmet pagin. Okay, ka-helmet niya. Hindi iya makilala. Hindi iya makilala ang mga. So, amo na ginapanayin pa ring investigasyon muna tani isig ko kung wala sa tani kapiyansa sa sulod sang presyon safety siya galing kita sa sigwa. Kaya muna ngati may nagay nga bot gid manggali siya. Okay. Why pa ni mabalaan gid kung ano ato kung kay man gin klaro man ni Police Captain Paul Kenneth Magan nga wala niya sa drug watch list nila. So mutringon daw wala na ya labot ang drug related nga anggulo. Okay. Daw ara lang more on personal. Drug so may kainit sa iya, kung nga gin piro siya. Mula gali kati paniguro gin nga man, sabi nila guro base kon armado, man mo kati, siyempre nagawan man nakuhaan mo na armas sa pulis. Gani? Kaga ari ni siya sa ilalom sang Vice Mayor's Office Block. Okay. Lagi daw kabulong bodyguard pag gani kuno na siya kay Mayor o kay Vice Mayor Bartolome. Dahil man ang mga report sabi nga nagagwa pero hindi man na-confirm gina nga double bodyguard gina. So, amo na Action Direct at kung sila nga madulong ang report, mga balita, mga informasyon, tabi niya sa Singapore ng atong mga kilala gin nga naga-sustainer sa aton sa pag... si... Ligo na Glenn Abier mayong gabi gina. Kagsubog man siya kay Ma'am Judel o kung Judy Delmo mayong gabi kagsubog man siya kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Nagapamati man si Power Dream si Toto Jules Ributon kag si Migolando Macruya kay aragi sila kanagabi nga puro-puro sila sa Action Night Patrol. Ginatamiyaw naman Toto Jules kaya basan ko kanina pamati man sa aton may gano'n ay manggubat, nag-miss call sa kanya sa kulong tawagin sa kuman pero wala mo siya gatingog. Base na sa pabingan niya ng guro cellphone niya. So, muna ito manulong mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa aksyon, Roger Gutin ng report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kila sa Roger Gotem sa usa report update sa COVID-19 kan pila ka police report nga na-blatter opisyal sa libro sa atong sini kapulisan. Ang report ni Aksyon Roger Gotem giradulong sa kalawan sang
So nagapaurok-urok siya ho. Siya na subong ang admin officer sang kwan, sang bitaw. Wow. Nag-level up si Migo ko Dennis Perma ha. Retired police, tanda ba na yung kwan? Traffic investigator. Sang simpo ni sa una ni, kada may aksidente. Kada interview ko na siya daw. Why ka na ipamangkot, kito halos kompleto gid. No? Si police retired Dennis Perma, admin officer sang Bitaw. Sa kay Frank Henesi, may gabigid, kapauro-uro ka pa ha. Kay Madam Sonia de la Torre Delgado, sa kay Madam Catherine Opelensa Nolias, regards lang ko na kay Nini Nolias ha. Kabataan da. Kay Jo Marie Calizo Gomez, happy birthday gali kay Action Eden Abuso ha. Action Eden Abuso, happy birthday. Happy birthday man kay Rex Civiliano. Birthday trubong to Rex Civiliano, mga con-shift dira sa GNG. Rodo Robin Nueva dira sa Region Porga Bonitor mano. 50 stars, 5 week streak si Amy Esmeralda Dolido. Si Lodi Narciso. Inatamya lang ang mga gwapo nga security guard sang SM. Manong email kagmanan ni Lida Lopez, si Toto Ederica Port. Bangga Totong Barangay Pilisara, si Angela Liarte Gayon Dato. Napaurok-urok kid no. Happy birthday kay Buena Grace Virayen Azucena. Halin kay Annabel Garcia, si Walter Liamiki, sang Sumag Arthur Ilagison, sang Aning, halin kay Rodora Villanueva, ang Panamyaw. Sa Fairview, Quezon City, raman si Elmer Itones Regalado. Si Divino Miliesa Junior Araman, si kapatid Marivic Lamis Kapawa sa Barangay Kabatangan Talisay. Pinatamyaw lang ni RJ Robert Lamis Lamims. Kay Jo Marie Calizo, Pamilya Odani kag binamin dira sa Gold Chris Bata. Halin na kay Jo Marie Calizo Gomez ang Panamyaw. Sige, halin sa kay Axel Roger, sa ilota kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Post, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, daga sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok pamati sa aksyon na Night Patrol. Kagi ako, Action Eric, no, sa aton nga pag-labulag sa aton area of responsibility. So, nakalapot kita iya sa Moises Padilla sa gihapon. No? Dang naabta naton kanina dito sa pagtapos sang ilang programa alas 8 sa pag-rally sa pumuluyo sang banwa sang Moises Padilla, nagakundinar sang mga illegal nga bulaton sang CPP, NPA sa pag-recruit sang mga kubos nga mga panguna-una sang aton nga mga kauturan agud magsulod sa ilang oblag. So ginakugid nga pagkundinar sang aton nga mga pumuluyo sang banwa sang Moises Padilla. Naglibot sila, paibalo kag kundinar sang buluaton sang illegal nga pag recruit sang aton nga mga kauturan nga nagakontra sa aton gobyerno. Pagkatapos adto Action Erection pang alas 9 kon alas 10 kasunod sini ang miyembro sa kapulisan sa Moises Padilla sa pagpamuno naman ni Police Major Randy P. Babor upod ang 2nd Negros Police Mobile Force sang RMFB 6
kag ginapamunuan ini sang aton nga police captain no sang RFB sang Moises Padilla upod man ang Charlie Company sang 2nd Infantry 62nd Infantry Philippine Army upod man diri ang aton barangay peace and order kag ara man ang aton nga mga NGOs kag ang force nga multipliers kag nagkandak sa pag-serbisyo pinaagi sa paghatag sang food packs kag mga used clothes mga bayo nga mga pangsuksok sang aton nga mga kauturan kag inisya naghatag sang mga pagkaon dira sa pila ka mga residente sa Barangay 1 kag Barangay 3 sang poblasyon sang Banwa sang Moises Padilla. So dako gid ang kalipay sang among mga barangay officials sang duha ka barangay kag sang pumuluyo nga nakaambit sila sini sang aton nga ginpanghatag sang aton nga kapulisan dira sa Banwa sang Moises Padilla. So gakalipay sila nga sa bisan sa gamay lang pamaagi nakahatag sang kalipay ang aton nga katapo sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Nag-us-us kita action Eric sa may Banwa naman iya sang La Castellana, so naabtan naton dito kag nakakuha kita report regarding ini sang illegal na manyayang buluaton o kun PD 1602 alauna sang hapon dito sa sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castellana, Negros Occidental. May kalayoon ining nga 15 kilometros halin sa police station. Kag nagdakop diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Alex Hungko Imundia. Alex Hungko Imundia, 46 anyos, soltero, kag wala sang obra, kag pumuluyo ini sang Purok Nursery, Barangay Manghanoy, Banwa sang Moises Padilla. Ini siya operasyon sang aton kapulisan again sa illegal nga pagbulang nga ginapamunuan naman ni Police Captain Rodjon Darrell Echnicos, no, ang bag-o nga chief of police dira sang Banwa sang La Castellana, no, alin ini siya sa Pontevedra. So nag-ara naman sa La Castellana si Police Captain Rodjon Darrell Echnicos kag upod ang aton nga alert team kag nagdakop diri kag naghang isa ka persona nga nagbayular sa PD 449 ukon sa pag-illegal nga cockfighting law. Na-recover sa iya posisyon kag kontrol sa kay Alex Hungko Mundia ang isa ka bilog nga manok nga patay kag isa man ka bilog nga manok nga buhi kag nakuhaan sang 200 piso bill nga amo ang iyang ginataya-taya ni aksyon Eric. Kag na-recover sa iya man posisyon ang duwa ka bilog nga matalom nga bulang sa iya posisyon man kag kontrol. Sa karon ini ang suspetsado ara karon nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sa pagboyolar sang Republic Act 16 Auto Action Eric. So amoy ni ang aton nga report nga nakuha sa aton area of responsibility Magalyon kag La Castellana. So ginatamyaw naton gali action Eric sa kay Honorable Kapitan Chadteria sang iya nga birthday sinigid nga adlaw. Happy birthday gid sa kay Honorable Kapitan Chadteria. Kag subong man sa nagapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol si Kagawad Jufred Chapanta kag Don Gisrel Emboltorio sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Bo si Sir Dennis Perman nag-send kisang 35 stars.
Puwerte ba? Orok-orok si Papa ko, Edmond Claridad, Sang Tabunan, Bago City. Alin kay Edlin, Labrador, Claridad. Barangay Damgo, Ibi Magalaw na. Happy birthday sa kay Lok ni Pomoseno. Alin kay Maylin Seriaco, Tori Carion. Kag kami ako lang nira kapamati gid sa Granada. Si sister ko Grace Pus. Uy! Si Grace Pus ara na sa kwan sa Barangay Granada. Hindi gali. Tamya ko lang si Sister Grace Pus. Alin kay Helen Hililang Ributa sang Granada. Abi ko rin si Madam Grispos. Si Madam Grispos magabot niya alin sa abroad. Tayo nakadto sa GNG. Nagado niya ng bilogi ka pamilya. Ay, puwerte. Regards lang ko da, Madam Helen Hililang Ributa kay Madam Grispos. Kung mo hulaton ko gidi siya na magbakasyon liwat sa Pilipinas, sa Bacolod. Kaya sigurado ko, kamo nga pamilya, makao naman sa G&G. Ay, puwerte. Jocelyn Song Komedya, maayong gabi. Kami ako lang Apsi Boys sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Wow, mga Apsi Boys sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Doon ka pa urok-urok pa. Shot naman ay, long neck ay. Alin kay Enrique Castilla Iligan. Bata ni Apa. No? Ipat ko sa sawa ni Apa. Ngalan sa ngalan ni sawa ni Apa. Gapa urok-urok. Sige, balik ko. Pagbalik ta, final report ni Action Jan. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Pamatian lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat kinsa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Patayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon
Radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sila nga pagpangalagad, may nga binadra sa akon nga ludi sa kay Rad. Condolence sa kay Lodi Rad. Ako balog nga patay sa lolo mo. Sa kay Rad ning lodi ko nga Fuerte ang ability. Tami ako dira si Nang Dona Robles sa Prodigalidad, kapaurok-urok sa San Diego, California. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, damit, salamat, gid 50 stars. Sa kay Police Lieutenant Brian Batadlan. Brian? Ryan. Ryan. Kay Police Lieutenant Ryan Batadlan, happy to see wearing my alma mater shirt. Okay. Uy mo ni. Basi pagbalik mo, madugangan mo, mas mayo pagid. Basta lain lang. Lain naman abi, mga tagtunga sa dusina. Laho ko lang na Police Lieutenant Ryan Bantigia. Pero magtutudor mo ti, yawat pa man. Para sa subong lantaw sa aton sa Aklan. Sige, balikan ko si Action John Diaz sa Patrol 2 sa sining final report sa sining gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Dari si Action John Diaz sa balikan report, final report. John, please come back. Nangin General Peaceful Action Eric ang una nga duha ka adlaw sa Semana Santa sa Surad San Bacolod kay sa assessment kag record sa Bacolod City Police Office wala sa may nagluntad nga krimen sa Surad samtang ginasaulog ang Domingo de Ramos. So diri kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape nga madamo sa gihapon na nagsimba bisas ang pagpamahog sa COVID-19 pandemic. Apay diri gin pahayag nga kadam-an aksyon na nagasunod sa tanan nga minimum health standards. Sang Domingo de Ramos, 6 ka mga persona ang nadakpan nga wala nagasunod sa social distancing, 29 ang wala nagasuksok sa face mask, 13 ang wala nagasuksok sa face shield, kag 4 ang nadakpan nga naglapas sa curfew. Meron man 2 ka mga persona nga nagabayular sa liquor ban ang ginsaway sang kapulisan. Si Indiape nagapasalamat sa preparasyon kag pagpakig-angot kay ginhimo sang simbahan Katolika sa kapulisan nga nagresulta sa malinong kabataway nga Domingo de Ramos. Samtang sa piya kabahin kay na nagpatigayon sa bypass operation ang Police Station number 10 sa area sa Procpaho, Barangay Filisa, Ciudad San Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Ronnie Gobuli, 40 anyos, isa ka truck driver, residente sa Proc Masinodondon, Barangay Punta Taytay, Ciudad San Bacolod. Kag isa ka ginakabing nga seat level individual. Nagkwadri kay Gubuli ang kapin 2,400 pesos nga balor sa illegal nga droga, ginasuspetsuhan shabu o kung ginasuspetsuhan shabu kag 300 pesos nga marked money. Karon ini si Gubuli ang preso sa custodial facility sa Police Station number 10 para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita gikan sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasugutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Dali lang kayo may pahabol, si Toto Renly Javier Martir and family dira sa Valladolid nga monitor pa sa aton. Salamat kita kay Toto Renly Javier Martir. Sakay sa aton dira nga listener blang nga nagapamati man karon nga gabi sakay Juliet Sierra Frontliner. Happy listening kag kay Kwangali, Evelyn Valdirama, napamati gid. Alin kay SK Chairman Mapisan, Lodi Carlo Valdirama.
Sa mga balita, mga familia, Barayoga, Abapo, kaya pamati kita sa aton sa Action Night Patrol Program. Sa Villa Lourdes, sa Barangay Panukoy. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa manon Action Night Patrol Program, Lunes, Santo Edisyon, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas with Lover Boy, Action Marlon, Kinovea. Ato sa mga patrol, unit reporters in action, kanang pangalagad ko gabi sa kay Action Roger Gotiv, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, back up sa kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sel Elray Tilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Syudad Sangbango, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kalan sa mga Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagad ng Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista, ayaw gid makalipad, atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila